Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:08. This time check is brought to you by ACS. Check is brought to you by Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa atong magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Martes kita, Disyembre 3 tuig 2019. Aksyon Hotline! Medyo nagasilang na si Haring Adlaw apisar nga tik karon iyang Martes. Gindeklarar sa pilag ka mga LGU sa probinsya sa Negros Occidental, lakip na sa syudad sa Bacolod, wala sa gihapon sang klase. Pasalamat kita. Ako niya mas maayong abanse kag may mga preparasyon ng mga LGU kag hindi na naton pagulaton nga mayara pa sang mahalitan bangod kay Bagyo Tisoy. Kumusta ang palibot sa probinsya? May mga pag-ulan balang na record kagabi, may mga pagbaha balang na eksperyensyahan check karon tayna karon. Gikan niya sa Provincial Disaster Management Program o kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory kag update. Kag ang pila pagid ka mga nagapanguna karon nga mga developing stories nga aton natutukan. Oy, atensyon sa aton nga magka-aksyon. Dari syudad sa Bacolod, isa sa mga nagapanguna nga talakayan nga aton tutukan karon nga aga. Mayara sa bangkay nga nasapuan sa isa ka lugar diri sa Metro Bacolod, partikular na dira sa Barangay Mandalagan. I-check ta karon ang patrol. Kumusta? Hindi ayhan nga mo ini ang persona nga nangin biktima sa pag-abdak kagabi. Ibalon tayo na sa patrol karon dugay with action Alvin Grava. Ngara dira nagresponder kasunod sining panibag-o ang balita nga aton nakuha karon nga aga. Ano na tabo sa Bacolod man? Ano ay ang background sining isa ka ginabdak kagabi, no? Samtang nagalakat-lakat sa kilid sang dalan gindulugan sang van ngang mga sakay armado nga magkalalakinan, nakasuksok sang jacket ang iban mayara pabunet. Nga ang ini siya ginabdak. Ano bala ang background sini nga persona? Ibaloon tayo na karon dudugay sa update kag investigation sang Police Station number 2. With Action Elmar Madera sa technical side, back up that this morning. Si Aksyon Dorel Cabato kag Araman si Aksyon Elry Dotilios. Ako naman Aksyon Art Tayhupon, checking in tub-tub kita. Takda alas 9:15 karon nga aga sa aton sining nga mga headlines. Aksyon Hotline
2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, report sa patrol, parte siya sa nga bangkay dira sa Barangay Mandalagan, tutukan, kag lalaki nga ginabdag kagabi, diri sa barangay o sa isa ka lugar sa Bacolod sa Sakupan sang station number 2, nanugid ang pinagkamadalom nga motibo. Action Hotline. Headline number 3, update sa Bagyo Tisoy, pagkansilar sang klasyo, suspendido, batapos ngati, grabe ang preparasyon sang tanan nga mga LGU, bangod man, sang natabo mga kaaksyon nga pagsulod ni Bagyo Tisoy. Action Hotline. Tinano ang epekto sini may kalitan bala sa probinsya. Isa pagid sang headline tag karon nga aga, desisyon sang Joint Venture Selection Committee angot sa eligibility qualification sang Manila Water. Oy nadugayan how hasta subong. Wala kita kay balo kung anong update nano bala. Ang dalagan sini, kwalipikado bala sila na hatag na bala ini sa Board of Directors nanong ila mahambal ang siling nila kuno do laban gid sa ma-disqualify. Action Hotline. Kabukusan ng detalye sa nabantayan diri sa aton sining nga pagpangalagad mga kaaksyon sa gihapon Martes kitang presentation sang inyo palatuntunan aksyon hotline December 3, 2019. Sa aton sining nga countdown at tandaan sa aton nga mga kaaksyon ang nabili na may nadlaw 22 na lang antes ang adlaw sa Pasko. May harapan 29 kaadlaw nabilin antes sugalawon ang tuig 2020. Action Hotline. Aksyon Radio Bacolod hindi lamang available sa on-air, mabatian man kita pagi sa online. Sa may mga Facebook account nila, i-search lang Aksyon Radio Bacolod, may available dira nga chat room nga pwede ninyo padalan sa inyo mga mensahe. Action Hotline. Magluwas sa chat room, may araman kita sang live broadcast. Kaya inyo mabatian karon nga aga pagi sa YouTube. I-search lang Aksyon Radio Bacolod. Kay dira may available nga link nga inyo gilayon mabatian o kung makita ng aton sini nga live broadcast. Hindi lamang ang pila ka public affairs program kundi nagalakip ini sa nga pila ang mga matahom nga drama. Action Hotline. Alas 8:14 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Patrol Report. Balo naton ini ang balita with Aksyon Alvin Grava sinina sa puwan nga bangkay. Siya ayhan ini ang ginabdak kagabi. Aksyon Alvin Grava sa patrol. Aksyon Alvin, good morning. Yes, action art padayon sa gihapon ang investigasyon sa mga kapulisan, especially sa scene of the crime operatives in relation din sa bangkay sang isa ka lalaki nga nasa puwan. Ano oras kina siya nasa puwan, Aksyon Alvin? Estimate action art nasa puwan sa mga 7 pasado. Alas 7 pasado. Yes, action art. As estimated pa lang, kamo pa lang initial naton nga nakuha gikan sa mga kapulisan sa police station number 3 kagang iban pa action art. Anyway, natin ari diri sa may bakante sa likod actually action art sang kining Spa Hotel. May mention likod bala sang Go Hotel. Go Hotel? Go Hotel. Inang lakturan nga pwede ka makalabay sa likod sang Robinsons kung halin ka dira sa Aguinaldo. Ano na nagani nga dalan? Sa may ano nga dalan ni sa Serman? Likod ng sa may pagkat sa may parking area bala action art. San Robinsons. San Robinsons. Okay. Subong sini action art na identify man sang pamilya sang biktima, no? Uy, bation ang hilibion da. Kung na mo nakilala na. Kilala na action art. Ano nga lang Okay. Do mo man ang statement kagabi ito sa Kayakson dyan?
Lagi sila. Pakalat kasi nga. Oo. At hibion pa ang asawa. Amo na siya, Action Alvin, ang ginabdak kagabi sa itong nakasakay sa van nga armado nga kalalakinaan ang nakabonet pang iba, nagka-jacket. Si Untaw sa car na siya. Action na art ang kita kagabi. First time ni Unta. Nagkatalang isonggid ang iling asawa sa biktima kay sa initial kagabi alin siya sa isa kakalanan sang ginabdak gabi no at ang pinaka wala makilala ng mga persona and this time kay ang biktima action art again sang sa puan iniara sa bakanteng lote diri sa area sa likod mismo sang Go Hotel. Okay, And, isa dira antes sa Taytay siya nakitan. Hindi, lapaw na si Taytay Action Art. Lapit ang gitiya sa, lapaw na ni siya sa may Taytay. Okay. Diri sa puro, ano nga puro kanini, ma'am? Puro Kasanag Action Art. Puro kasanag. So Puro naglapaw na Kasanag. kamo sa Taytay, Lapaw na lapit kita na sa lang sa Taytay. parking area. Yes, sir. Lapit na gid kita mismo sa Okay. parking area. Oho. And, ari naman diri, ang sa ang Soko Action Art na may initial. Colonel Edson. Mhm. Dito lang din. Hindi ako po yung pero may tanong lang ako. Mm. Pagkatapos natin anong bagay sa bagay? Pagkatapos natin mag-promise Mhm. pala sa bagay. Ireksagid mo ilubong. Kahit ang incident, paliguan, ireksagid bulong, ilubong. Okay, so hindi nyo na Hindi na, ireksagid nga ilubong. Kahit paliguan, makatuli mga parinte, wow na mo, tay paliguan, tapos ireksagid na ilubong. Wala pa. So, tawagan mo pa ang mga parinte. Tapusin lang muna namin yung trabaho namin. Pagkatapos na kami, ibigay namin kayo. So na art umani ang utod mismo ang istorya sir. Ano ko do? Document man siya anay action art ang utod sang victim kaysa tradisyon. Bali ang sitwasyon Action Alvin, ini siya kitaon kung maglabay dira ang sitwasyon sa bangkay na naman natabunan o nalipdan sa mga tanom nga arada or visually makita mo siya maglabay ka? Action na art actually hindi tani makita diri kung sa aton sinayanahamtangan kay ari kita sa likod mismo. Pero Okay. kay may police line action art hindi kita Palapit. hindi ka makapalapit. Apin pati ara ang sukod mo. Oo, ara man ang soko. Okay. Si Sir Kulanag, Sir, initial Sir. Si Sir Kulanag, Sir, initial Sir, anong oras gid sa panang nila? Nagtawag gina nung gathering so mga 7:15 wala. Alas 7:15 nanawag. Ano di? May naharatan ano ko nakita ka lang tayo. Sa police station ko nag-ukular kita. As a initial, ano ang plastada sang bangkayan siya may pilas sa lawas? May mga pilas, kasi ulaton lang ang report ng Toko, kaya siyempre ginpasoko ni naton. Pero kung ma-release na itong Toko, kung ano ang aton na iyang may pilas po siya. Gin-confirm man siyang pamilya, ang ining biktima mo ng biktima sang abduction kahapon. So, Kagabi? Ang abduction kahapon, pero wala iniginingad lang. Kung in-confirm nila nga i-identity ang identity nila. So, confirm sir, no? May mga ID nga na-recover man sir. That confirm, ni siya ang gid-abducted kahapon. So, kahapon, is reported, ang mga na siyang again report,
Kasi may mga identities taga kita mo sa picture. Sir, ang suspect as initial may mga idea, sir, ang mga kapulisan. Yung connected sa police station ko, no? Sa ilan. Pero kwanto, kadto naman din ila investigator. Kasi makakuha kita sa additional information about ang tapuan din yung bangkay. Yes, sir. Ano, sa paglantaw ni mo, diri sir, may mga CCTV nga posible makahatag ng information kung sino mga perpetrators. Ano na nga, total man, kung may mga CCTV diri sa likod, pag sa kundiin nga major thoroughfare diri, kung makakita kita sa nga posible nga salakyan nga gingan. Action Alvin, sa initial na paglantaw, ano, may pilas sila, open wounds ang nakitaan? Sir, as initial, sir, may pilas ng victim, kundi dampi ang pilas. Sir, nakita na ito, no? Kasi sa ato nga pag-sisa sa ulo, may mga pilas ini. So, hindi pa natin ma-confirm kung pila ka bilog pag may arak gaya. Anong posibilidad nga natiruhan ang victim? So, amo pa na nga ito, no, nga kuhan ko bang padalman, makonect kita sa police station to. Okay. Sa ato mga pag-investigar dito. Si police. Pero kagabi, kung noon, ano, dira nabatian, may lupok na nabatian, naka-initial na yung istorya si Sir Kulandag sa mga residente. Nakaisilin ko ba si ginuwigit na na kaglaing lugar, laging lutangan siya kung biktima gin mas panglutang? Yes, action na art, amo pa na ang isa sa mga bagay nga aton mga ibaloon kay Sir Kulanag. And let's see sa mga tao diri nga nakabati kag mga residente sa sininga lugar kumbala nakabati. Ma'am taga diri kag ma'am no? Asa? Atong nakakita dito ato man sagwa. Hindi taga piyak nga puro kami ng kante. Kung taga kasanag nga taga gratis lagi tumipod okay. Sa taga kasanag ni sila Okay. action na art mo. Sila kung taon mo ang ining lugar action na art bakante gid ni siya sa nga lote. O maning sekreto nga dalan pakadto sa pay parking area ang Robinsons. Kag diri sa may likuan ayon action na art. And diri na sapuan ang bangkay no. Bali, ang halin sa kalsada, sa may dalan mismo, mga pila ka pang distansya niya kag arang bangkay? Sir, halin sa may kalsada, sir. Sir, halin sa may kalsada, pagkatod sa... Hindi mo makita na? Hindi mo makita kung ano kalayo? Si Sir Kulanag. Sir, may pilang distansya? Oo. Or less 10. Pero sa may dalan mismo, sir, dito na sa Panabangkay, may pila ka dupa. Sa kadupa, action art, no? Pila ko, no? Isa kadupa, gikan sa Ati, lapit lang? Lapit lang? Oo, lapit lang action art. Okay. So, wala pa ma-determine action art so far ni Major Kulanag kung baladiin ang igo sang victim. Ini magdepende sa investigasyon sang scene of the crime operatives. Because this time action na art kay Komo may police line, ari naman ang katapo sang Soko, ginorespeto tang ila sining investigation, kag hindi kita this time makasulod pa action na art, no? And i-try man natin action art dahil base ari by mga statement pan ang pamilya sang biktima action art ari nga asawa. Sige ba? Color ano puti kang mula. may pinakatao. Nakita ko duwa lang nagwa. Pero ang driver pero hindi ko makita kay gama sila. Gabunet sila. Kaya wala man sila naka-sibilyan man sila. Lagba ila armas. May ginambal pa ang mga suspects sa imo kasaba. Wala na. Amo lang to ginapilit nila pasulod. Yung tindakan manene nila para masulod. Wala sila nagambal pa sa gani nga dalagan ma. Balikan ta si Action Alvin, grabang yung ginapamatian, amoy ni ang update karon no? So, ining nasapuan nga bangkay, dala sa area sa barangay Mandalagan. Confirm nga amoy ini siya ang ginabdak kagabi. No, dira sa bahin sa police station number 2 nga nasakupan, station number 3 na yan nasapuan ng iya bangkay. Action Alvin.
So, kay dos na mo, wala ko kabalo, kay kami din tapag kami almost 5,000. Wala wallet yan. Ang wallet yan, may item. Ay man, wala sila nag-declare, ko alam tayo nila. Pag kami. Agad ni. Wala ra sa iya. Kagam ito. Wala sa pagdala, wallet lang. Hindi ko ano kaya ito ng iba namin na kwarta sa iya na wallet. Kinabayad kami tani pwesto. Why pa? Action Alvin, may mga background ni o magutabing asawa kung may mga kaso ni siya sing unang bana niya o kung kaagi dakop kung ano man nga kaso da o kung may pamahog. Action Art, subong mas naging emotional pagid no. Ang pangabay ang pamilya nga kami bilang aray sa istoryahon among kontani naton ng daso naton mga Action Art. Pero kasi mga available wato ang asawa ang sining biktima. Pero this time, gata lang isang pagid, hapos sa iya sining kliyente o sa iya himata sa sining nga tingo, no? And kasi i-try natin iya sining utod. Kaya nakita sa kinang iya sining utod Action Art. Kay amuning nagplano man i-try ka kung anong plano man sang pamilya, especially sa nga utod sa sining biktima, no? Brother, anong sige, nagpamalitan din Action Art ang utod, no? Sang sining na biktima. At least para may baluan tapuntan ang initial background sang victim, nga agin abduct, number 1, nga agin abduct. Kaduha, nga agin patay kay subong sin Action Art. Kay ongoing pa man ang investigation, kuan ang tanin Action Art, no? Paantaman ang pinaka-latest na investigation kung available na ang mga kapulisan sa police station number 8 plus ang initial investigation sa mga katapo man sang scene of the crime operatives. Kay this time Action Art, kakuha pa bala sang mga pictures and at the same time lantaon ta kung kasi mangin available na kag makasulod kita Action Art. Dili man naton makitan kung bala may mga recoveries na sang bala. O kung nano nga pagkabutang kay sa initial may pilas man ay sa base man sa initial nga pagprosesa ni Police Major Kulanag may pilas pero hindi niya pa ma-determine kung diin halin o kung diin dampi ang pilas Action Art. Okay. No? So amo nga pinaka-latest diri base makasubad kita dagay Action Art sa pinaka-latest investigation mismo sang mga kapulisan, not just police station 3 alone nga patigayon man sini, and at the same time ang scene of the crime operative Action Art with Dr. Lieutenant Colonel Edkila, no? So diri Action Art sa area sang Barangay Mandalagan with Action Nixon Tahom ang kaaksyon nyo Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa mga Action Radio. Action! Breaking news! Atensyon sa aton nga magka-aksyon kay ini masubo naman nga balita, isa ini ka taga Mindanao, no? Taga Mindanao ang ginabdak kagabi pero diri na subong nagatiler sa Bacolod. In fact, may negosyo pero ano gid ang madalom kag background sining persona nga nasapwan na lang karon nga aga nga patay. Ginabdak siya kagabi and then ginapangita sa pulis kay siling nga van man ato damo ang mga sakay nga kalalakinan nga armado hindi ma-identify kung ano nga grupo o kung organisasyon man ang nag-abdak sa iya. Pasado alas 7, mga alas 7:15 suno iya sa kay Sir Kulanag ang station commander sang police station number 3. Nakabaton sila sang tawag nga may nasapwan nga bangkay kag
pila ka minuto sa nakaligad, after nga gin-check nila, ti may pamilya na nga nag-claim kag kilala. Balikan na siya sa Alvin Grabadudugay sa pinaka-latest update na nanong reaksyon sa aton nga mga city official sa sining panibago nga insidente nga nagluntad diri sa Metro Bacolod kag pila pagid ka sektor matapos nga ti nanuning natabo sa Bacolod man. Ang Bacolod nga daan sa mong kag Negros ginarahambal man sa taga-PDEA nga tiba siya mo ni ang nangin rason kung nga nga na-include kita sa top 5 nga may ara high presence sang illegal drugs kaysa Region 6, only Bacolod and Negros Occidental ang may pinakadamo nga recovery, dako nga balor sang shabu ang recovery sa mga police operation. Hindi magwanta daw nga mga drug operation nga ti million of pesos ang worth nga sunod pa diri sa PDEA Regional Director nga si Alex Tablate siling niya sa bilog nga Region 6 diri lang sa aton niya sa area sang Bacolod kag Negros ang may pinakamadamo lately sa mga recovery. Tingabal pa gani diri ni Tablate niya ba siya mo ni ang datos ng PNP nga ginbasihan tungod ba no ba subo-subo man ni. Online sa hotline. Joining us this morning is Vice Mayor Elcid Familiaran, ang Vice Alcalde sa Bacolod. Vice, good morning. Ngayong aga-action art, ngayong aga-gid sa aton mga pagpalamati. Daw, hindi gid good ang morning. Tapos bong sir, kay may bangkay na sa puwan dito sa area ng Barangay Mandalagan, kag gin-confirm sa pamilya nga siya ni si Untaw Sakar, nga gin-abdak kagabi, kag siningaga na sa puwan na bangkay niya dira sa area sa Mandalagan, Vice? Yes, my condolences sa pamilya. Ay kilala ko si Untaw. Kilala mo siya, sir? Yes, daw, isang isa ka leader man or one of the mga ginakilala ba lang ang mga leaders ang aton Muslim community. I think though, I'm not so sure kung subong or subong siya pa, but in the past daw, kaagi na siya presidente sang isa ka group siyang mga Muslim traders diri sa aton Syudad Action Art. Yes. So, ano ang imo reaksyon diri man kay gabi ginabdak siya, nakasakay sa van, dason armado nga magkalalkin, naka-bonnet, naka-face mask, hindi nila makilala gani, dason mo ni pag-aaga sa puwan na lang, Vice? Yes, Action Art, lantaon ta ang investigation sa aton kapulisan. Kung dapat padalman nila kung ano ang okay. Mga regions ang iyang cause ang iyang matayon kung rivalry business rivalry sa ilang negosyo, kung may kontra, kung wala. Mamalang ng aton Action Art mo ang aton kapulisan dapat ang pwede ma-prevent naton ang krimen or crime solution. Pero so far, sa imong pagkahibalo, ano ning negosyo ni Untaw Sakar ni Vice? Well, ti mga Muslim traders ni sila. Nagkakuha na sila din, nag-supply isang mga Muslim mga products dira. Gina-display da. Ligya da isang kwan cellphone accessories. Okay. Mga DVD da, way takbalo, hindi po kabalo gid Action Arts ang kwan. Specific na negosyo niya. Specific nga business ang face into. Pero siya ni daw kilala siya sa mga city officials kag daw masami man nga nagaminggol o nag-opod sa inyo ulo istorya because nga ti leader sa Muslim. Yes, especially kung during elections, nagatubang gid. Okay. Kasi may grupo mo. Okay.
So sir, anong imo sining mensahe sa Bacolod noon? Can we consider nga ining incidente as an isolated case and then sa peace and order naton nga sitwasyon sir? Well, very peaceful ka po ng atong syudad, no? Nothing to fear, nothing to especially sa aton mga civilians pala, kasi mga reaction at Facebook mo. Nga may mga estudyante nga they fear for their lives why na nag-eskwela. Okay. Because of this news nga may ban nga pang pick up. Hindi lang ganito siya pick up, may previous pagit nga may pang pick up nga estudyante o kabataan. Oo. Bati ginabalidate pa na iya ang ilang report. Kung tuod to yung gapang kuha kabataan to not, no? But then sa aton kapulisan naman ang crime solution, kung di ka ma-prevent ang kriminalidad, ang crime solution is very important. Parang ang pagsalig sa pumuluyo sa aton. Paras ba sang haba Java pension? So, kadasig sang pag-solve sang sang cause of fire. Okay. Nadakpan da yon ang perpetrators or mga culprit. Doon ka namin isang pagdayaw sang pumuluyo sa aton kapulisan maski may nadula ang kabuhi action art. Okay. So, man sa kay untaw sa car, ang dasig na pagsulbar sang kaso mas manami sa aton pumuluyo. On that note, Vice Mayor Elcid Pamilyaran, sir, salamat gid sa time. Good morning. Yes, sir. Action Hotline. Vice Mayor Elcid Pamilyaran, i-check, balikan tabing patrol. Why ko na obligasyon si Monoy? Okay lang. I-check na to na si Action Alvin Graba. Dason, sige lang, i-check talang na karon siya. Pero anyway, ari sa ato nga linya balikan ng patrol. May aras ang development angot sa ting pagkasapo sa bangkay ni Ontaw Sakar. Action, Alvin. Yes, Action, Art, no? And this time, nag-abot man si Sir Munib Kali, ang isa sa mga leaders ng mga kauturan at mga brother Muslims sa Muslim Islamic Center sa Barangay 31. Sir, Barangay 31. Ano, sir, ano ba yung napatay, sir? Ang bali ko na pagay siya sang kuan ko sang ugangan ko siya. Ugangan mo na siya. Oo. Sir, anong pagkakilala mo diri sa kay Untaw? Siyempre may na siya tao, hindi na siya magdugay sa pagka-presidente kung may nakita kami ang malain siya. Sa obserba ko siya, okay na yung pamalakas sa amon nga mga Maranao. Presidente ni siya, sir, sang Maranao. Oo, active na siya subong ang presidente, siyang active subong ang presidente. Diri mismo sa barangay 31. All over Bacolod City. All over Bacolod City. Sir, initial, ano pag ang pagkakilala mo sa imong ugangan nga agin patay ni sir? Wala lang ko motibo kung gingamuna na siya kay isang pagkaibalo ko daw wala man siya sa may siling nga ginahimo nga malain. Wala man sa sang may iban na may mga nabatian ka, ng mga negatibo against sa iya, rason aging kidnap o kung aging abdak ni sa kagabi? Wala naman. Pero nahibaluan mo ni kagabi nga ni siya ang abdak man. Pagtawag nila sa akon, mga alas 11 pa sa siling nila na nadula si Untaw. So, nagkuhan ko, naog ko, naglibot-libot ko sa Bacolod. Wala man siya may nakitaan ko. Okay. Kung langgit ka na aga, nakita nyo na ay baluan mo tangan? Oo. So, sir, ano mga reaksyon naman ni Moby? Bilang isa man ka Muslim leader, sir, at least Muslim na naman napatay, sir. So, siyempre masakit na sa amon niya kay nga aging mo na siya nga wala pa siyang nabalansang nga kung ano bidang punto o kung anong kabangdanan nga imo na siya. Saan taon din mo, sir, may motibo diri engaging abis, illegal ni Buga, kung ano? Wala na guro siguro, wala kay kuan man na siya, wala man na siya. Pag kuan man na siya, babaligya lang siya sa mga accessories sa itit. Ano na lang yun? Oo. Ano mo sila, may maditse, madati ano mo, ng mga... Okay. Wala man gumagkuhan kay kung may obra siya nga malain, pwede man kami magkakas ng mga Muslim sa iya nga pa sa pagka-presidente. So, sobrang na pulokatoid ang pag-uyate sa amon siyang pagka-presidente. Kundi, kung may nakita kami malain, kundi taksan na naman siya kay bago na namon ang sitwasyon na namon. May pila nakatuig diri si Untaw nagtinerdis sa Bacolod, sir. So, gay na.
Dugay na nila siya din. Oo. Mga kabata niya, di rin na tanan, gimbata. So, kung ano na sila mo, lima kabata. Action na art si Okay. Malig Kalib, no? Not unless may idugang ka nga may dugang ka, may clarification ka for Malib. Action na. Tingin mo no ito kina do kung party illegal drugs do ay man niya sang ginlista abi o kon natukhang ini siya o kon ano. Sir, nagmuno ka kagina regarding sa illegal drugs, hindi siya gintukhang, ginpalapitan sa mga kapatid. Ang sugid siyang asawaya, may pagkatapos nila kaon sang Jollibee, gulpi lang siya ging pasakay sa van. Nang nagpasakay ko naman nakapungos. So, amo nang ginakuan namon kung ano na siyang grupo. Kaya nga aging pick up nila, nga daw wala man siyang siling wala ta sa may nabalaan inay mo. Pero wala hindi siya natukhang, wala hindi siya natukhang regarding sa illegal drugs, sa issue sa illegal drugs. Daw wala man, kay almost ang tanan din ng mga kapulisan tanga mga daan niya, kilala na nila siya. Oo, close na kayo ni Sir Arce Gucci. Oo. Kali ni Action Art ni Sir Arce Gucci. Pamangkot siya ba anong spelling sang untaw sa karniman? Sir, ano ang spelling sang untaw sa car? Spelling siyang untaw sakar, O-N-T-E-O. S-E-C-E-R. Sige. Untaw sa kar. Mga guro, mga running 17 na naguro siya. 17 Action Art na si untaw sa car. And this time ba si mga available na kay nagpahigad makadali, no? Si Sir West Ed sila. And at the same time, na basi makakuha kita sa initial nagbalik-liwat Action Art, may kuha lang dali nga gamit, no? Okay. Balik naman dito sa lugar sang insidente din dito Okay. mismo na sa Juan ang bangkay sinini on Action Art. So basi makakuha pa kita sang dugang pagiging mga Sige, Action detalye. Alvin. Yes, Balikan ta Action ka na Art. karon kay may obligasyon ako. Roger and that Action Art. So rekta diri sa area sang bandalagan ang ka-action nyo with action Papanglikson Tahom, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Dugang nga mga updates na sa investigation sa kapulisan kag sumuman ang findings ng Soko pilang pilas ka na ang kon ni untaw sakar leader sa Maranao malawig na nga panahon diri sa Bacolod City ginabdak kagabi karon nga agang bangkay na sapuan dira sa barangay Mandalagan. Action Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo.
gosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang magpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kailangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang magpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, alas 9:05 na kadasig sa tiyempo naton. Balikan ko lang na karon ng patrol das. Ang pinaka-latest nga update sa sining pagkasapunag karon nga agas sa bangkay ni Ontao Sakar. Ti siringgali ni kuano, siringgali sa aton sini isa dito na interview kay ni Axon Alvin. Until now, siya gali ang leader sang Maranao Group, no? Sa Maranao Group diri sa Bacolod. Nano ginamadalom nga rason sa pagpatay ni siya man. Gabi. So good morning dira, may lang ang pagmonitor kay paring Basti Jeremy Gerhin siling sa ako lang tani sa sunod-sunod nga patyanay sa Bacolod kag bilog nga Negros. Abi tani hindi lang motor ang parahan sa checkpoint kuno kundi tanan nga vehicle maipagwardya siling sa isa ka mall dis Bacolod ginapabrihan gid bisan likod sang salakyan no dira kuno sa ICM. Morning man, bisan ka Bagyo ga obra sila ni Tuto Risti or Bisaya no. Tuto Matt Istimber, Tito Tagoy, Tito Carmilo Noknok Gumawa, Tito Gigi del Rosario, Chief nila kuno lagpang manok ko si silang Jik, si Roger, kumusta ka na Jer? Kag si Choy Binot, kumusta na Tito Binot? Action Hotline! Last 9:06 na Aksyon Radio, Philippine Standard Time, grabe na niya. Nausiling ko gani, na natabo ni man nga daw ang pagpamatay subong pinatyanay daw kasimple na lang. Now, kung party negosyo,
ina-i-check karon sa pulis, gini kagibalo, tanan o gini exactly ginanegosyo sinini untaw sa car. Kaya nga nasa puan, bala kay gusto naton, mga background nga pwede magamit sa pulis sa pagkandak sa ila investigation mo. Amoy nang basihan, kag dira sila magasugod kung nano ang madalong nga motibo, nga patyon kagidi mo man kung kompetensya man lang nga daw pariyo malang negosyo niyo, patyon mo gidi ang imo kompetensya sa negosyo, ina kon negosyo nga legal. Pero isa man lang sa rason kung nga aga linaway ang tao, sa negosyo kapin pa illegal, nga dako ang imo sini, nga ma-income. Hotline. Tina pa subject for the investigation sa pulis. Now, question pagid, man subong nga tiyempo nga daan kung hinali mabiktima ka, patyon ka. Ang ginalantaw mo lang diri nga ang motibo, posible personal nga grudge or kaakig sa imo. Number 2, base kon ini nga pagpatay, bangod sang resulta man nga nalakip ka sa issues ng illegal drugs. Doon mo na lang nabala, di dapat maklaro ni. No? Kung illegal drugs, can you imagine, ang isa malang ding lantawon mong iya kompetensya kung kontrapartido, kung ang ila malang kaupod ang nagkuhan sa iya, nagbira, tigaling isling to kay nasa iya umagad, to siling way man na iya sa record nga mo na, kaya hindi niya pwede sa amon nga Muslim. Kung kaibalo kami nga mo na nga malain ginahimo niya, automatic palino na mo na bilang presidente. Ano naman ang version sa pulis? Anong ila investigation sini? Ang aton malang do ginakulbaan kitabla, kapin pasubong may mga balita, social media, hindi hamak imo yung matyagan mo kung magbasa ka sa social media, kulbaan ka kay kung may kabataan ka, no? Ginang naga-iliskwila, nagalagaw, timakon mo yung may ginabalita, pa yung party sa mga kuwan mo, mga bata nga gina-attempt, nga ikinapon o i-abduct sang van, dapat guro sa pulis ni both sa BCPO kag sa NUCPO dapat maklaro ni kay ang balita kon makatugas ang kadlok sa publiko apektado ang peace and order sa isang kalugar. Hindi kita gusto mga muna, dapat ang pulis ni hindi talang pagbaliwalaon lang mabalita katulad sini kay kabudlay gidi ang epekto sa maginikanan pati kabataan, no? Happy birthday Kenneth Taganili, sang Kenneth Construction, no? Good morning sa imoda. Aling kay action pred ang pagpanamyaw ni ho. Ma-post lang ko for some commercial break and then may balita pagid kita ginang-follow up diri nanuning duha ka mga foreign national pagid ho nga nag ginhold sa pulis nanong kaso na niman plus atensyon basiwa nano nang natabo na dog nalimulimuan nilang dog nahipusan yun lang niyaw nano na tong eligibility qualification nga ginpass ang Manila Water nga sta subong duway kita kabalo sang development di bla natapos naman tong meeting sa Joint Venture Selection Committee. Hoy, basi kibot lang kita nga isa ka adlaw pagbugtaw ta mambal sila disqualified na ini. Abi inform nyo man ay pag may time ang mga consuming public o kung ang member consumers sa masiwa, duway na gini-respito magamo naman. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Life Extension, Vitamin D. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na naglikay
paningal. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Karon na lang dugay siguro ang ma-update sining with Action Alvin graba sa patrol parte sining pagkasapo sa bangkay ni Untaw Sakar. Namo pa kita tupikong way malabutan bangod sining balita ngin tutukan naton sa Bacolod. Ti pasensya gid no sa aton nga mga ka-aksyon nga hindi naton maakomodar ang inyong mga mensahe karon nga agaho kay ipit na gid ko. Dr. Alfred Spermangosteen Capsule NT. Tandaan nyo gini may ara complete vitamins and minerals from A to zinc. Isa ini ka vital supplement nga nagabuligid para sa aton ikayang lawas. No, mapapakod lang immune system kag resistensya. Agod nga layo kita sa numan nga balatian, no, kag ti may rejuvenating effect ang itsura mo dugahubin ka lang. Nagabulig man agod pangapinan kita sa mga respiratory ailments. Karon nga mabugnaw tiyempo mo giniho. Bisan sa problema sa insomnia, makabulig man, ini, no, sa ilanat, allergy, TB, kaluyas ng lawas, wala gana sa pagkaon, sa may maedad na kapin pa kunog sobra ka na 50. Na, tandaan tagid palihog, Hotline. Basi may arasang update si Action Brian, ari ang number niya yado, basi may ngagaw talang siya, bisan lipot kilang. Basi may mga breakthrough dito, may mga ara developing story o kung balita to si Action Brian, liog lang ko Action Nelmar, no, kay para mga hingagaw talang siya, bisan pila lang gid ka minutos, no? Ari may chat di siya yado, nga numero, nga pwede na ton tawagan palihog, kay kwaon talang niya, ang update bala, to kay Action Brian Moden, para makakuan kita arao para makuhaan naton sila updated to sa area sa barangay Mandalaga na sa Malay Tuners naton dito na sa Puaning Bangkay tiyabakon mo ginabdak gabi matag-as mga kalibre sa armas mga kuan pa no mga way man nagka-uniforme nga ma-identify mo abi kung ano to silang grupo i-check naton si Action Brian mo din dito sa lugar nag-ugmed siya sa kay Action Alvin Grava. No? Action Brian, kumusta da? Action Art, good morning. Way gid namang dugay na kuha na ang bangkay sang biktima diri, no? Kagang nagkuha diri Action Art ang pamilya mismo kag ang Muslim community. Way nila gin pakuha abi sa mga funeral parlor abi. Personal nila nga salakyan, adventure nga itom ang nagkuha sa sining bangkay Action Art. Sining nasambit iyang biktima nga pag abda kagabi kag subong nga aga na sa puan na lang nga patay diri sa kilid sang Go Hotels kag likod sang parking area sang Robinson's Place sa Bacolod Action Art, no? So pinaka latest diri based aton sini pagpulo pamangkot kay Sir Kulanag dumay nabutang iyang placard sa iya sini nga dughan as to kon nga wag tularan Tagalog Action Art ang nabutang pero halin kay Sir Kulanag mismo, no? So after sa mga empty shells sa mga slugs abi way pagid kompleto sa Sir Kulanag kay way lagi dugay na tapos ang soko may ara siya sang press con karon dugay dito sa police station pero initial nga interview while bago gid lamang Action Art kay Sir Kulanag pabati naton. Sir, sa atong soko, may anong pasada, kinbigyan na bangkay diri o naging patay? Suti, hindi man na pwede nga kung rin patay. Siyempre, kung may mga gunshot wound, hindi man na pwede nga hindi magtunog nung gabi. So, kung gabi pa lang, kung rin naging patay, so matianda na may lupok diri, ang makaresponde ito gayon. Suti, sa amo lang yan, sa aton nga pag-imbestigar.
Di, ginbilin na na diya. So, pagbilin mo, ipatay na niya. Patay na. Okay, so naging wikis ang diyan. Naging wikis ang diya mo. Okay. Ano mga recovery sa items? Ato ba ito sa aton, mga investigadora recoveries na way pamapormal sa aton. Pero, initial nga na ang mga recovery ito, yung mga pagkabutang ko sa aton nga pa. Yung may ban mo to, may mga listahan to. Ara sa listahan, kasi i-check na karoon kung mapapil na natin, gagaya ato na natin. Okay, pala, empty shells na. So, wala pa negative ako da. Ay, wala pa sa ako na... Kung ulo kayo na doon, hapos na sa baron, kaya ni kung may mga witnesses na kakagyan overdose. So, kung may mga witnesses ka cooperative ang pamilya, hindi pwede na nakasulbar. Kasi siyempre, may initial na report na may gina-abduct na tao sa area sa police station to. So, di kita makarelay kita sa ilang kwantote. Sa ato niya is continuation na isang tribe, alin sa police station to. May ginapon kagagin report in last month, yung nag-ibot man ta, nag-conduct na sa checkpoint. So, sa agad rin sa Puan area. Confirm, may placard sa service, may nakasulat, huwag tularan. So, sa ato, no, sa initial nakita, katungin na, so, i-check na ito karoon kung di hindi nakaplastar ang placard nga. Okay. Action art naman ang interview dali gid lamang sa kay Sir Kulanag no. So ang kompleto nga detalye kung pila ka slugs, may mga empty shells ayhan. Ano ang sitwasyon nga nakuha sa Soko sa area, pila ba lang igo din ang entrance din ang exit abi sining igo nga ini. So karon ni baluod aton kay Sir Kulanag Action Art. No? Okay. So, direkta yapon diri sa crime scene with Action Alvin Graba, Action Brian mo din report po na sa balito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. May placard sa mga pinaka-latest ng ginbilin, wag tularan ng inisyal kung nabutang to. May mga kasugpon pabla ini. Bantayan nina karon sa Action BBB program. Wala na panahon diri sa ato na pagpangalagad sa Martes nga presentation, December 3, 2019. With Action Elbar Madera sa technical side, backup si Action Dorel Cabato, kag Action Elry Dotilio. Sa kuno naman Action Art Tayhupon, salamat gid sa inyong pag-upod karon nga aga. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Isyo. Serbisyo Publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.